Mga ka-K5 padayon pa nga ginaimbestigaran sang Pavia Municipal Police Station ang natabo ag alleged robbery hold up sa fuel tanker dito ya sa may barangay Pandak sa Nisambitan nga Banwa sadtong Pebrero 10. Kag according sa pag-interview naton kay Pavia Municipal Police Station Chief of Police Major Harold Rendura, ginpahayag sini nga may apat na sila ka persons of interest nga ginasundan kung sa diin ang duha may ara na sila sang identity samtang ang duha ka iban pa ang padayon nga ginatumod sang kapulisan. Padayon naman ang backtracking sang kapulisan sa natabong nga krimen kag pagtipon sa mga ebidensya. Samtang ginatag man ni Rendura nga inti pa sini makumpirmar kung may empleyado sang MITS-Co-op ang nalakip sa mga suspect bangod nga wala pa sila sang may mapag-on nga ebidensya. Madumduman nga inside job sa gihapon ang gidalantaw sang kapulisan nga motibo. So may tinitingnan po kami 3 to 4. Okay. 3 to 4 persons of interest. Yung dalawa, yan, still on the process of identification. Hinahanapan pa rin natin sila ng identity. And then at the same time, yung dalawa meron na tayong identity pero hindi ko muna i-disclose. So subject for validation pa lahat ng lahat ng makakalap natin na ebidensya sa kanila. Live diri sa Banwasang Pavia, ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.